Oh, ba? May message siya. I-open ko. I need to see you tonight, 9 p.m. Replyan ko siya. Oh, ba? Si Elias. I-close kong akong email. Oh. Elias? Temprano ka pa nagpauli. Oo. Wow, hello baby! Bebe. Anay ka? Wala mo kinilisan sang diaper ang bata? Puno kag nag-aawas na ho. Bilog nga adlaw nga katubang ka lang sa computer? Hindi. Bago lang kami dili Hindi nagabuhat. kuya pagbutig eh. Butigon ka. Elias! Hindi pagpisgambot kan ko! Masakit! Ilisis ang diaper ang bata! Han, magatubang ka! Oh, Sofia, kakwan, anong ginabuhat mo? Nga ginavideoan mo ako. I-off ina. It's for the benefit tonight. Ready ka na? Pasidunggan ang akong bana sang Animal Welfare Society sa pagluwas ang duwa ka Philippine Eagles. Bangod na gubang ilang nga pugaran. Hindi bala? Sofia, masako ako. Pwede bala? Karoon na lang ina. Pero luyag sang tanan nga makita kahan. Ay, Nga makikita ka na sa iya. Ha, Ruben? kamusta mga panangan amon nga mga tagpalamati? Isa naman kag kaso kriminal ang amon ipabati sa inyo kabay. Makatag seleksyon kag pagtulungan sa inyo tanan diri sa aton palakpunan. Set! Present! Kag aton initiguluhan. Blackmail! Isabel? Anong natabo sa imubutkon? Si Elias naman bala? Luyag ko ani magpakatawhay. Calvin, anak. Hindi ka magpasaway kay Manang Mildred, ha? Pagbalik ko, madala ako sang damo-damo nga gatas. Oh. Bye, anak. Excited na ako nga makita sa sumong gabi. Ay sa kapares nga ritos. Kuhaon ko sa drawer. Oh. Sigurado, malipay siya kung makita niya ini. Ihatag ko ini sa iya. One more shot, sir? Sige. Mas maayo pa. May nagapong pa pala diri sa right side nga bangko. Kung tani, hindi na siya magabot. Bakanti na ina. Kagdali naman sa left side nga bangko. Abyan ka siya. Hindi ka magkabalaka. Harmless kami nga to, ha? Pwede mo bala kami maupdan sa pag-inom? O di ano? Pangabayan natin siya. Pwede man. Pangabayo? Partisan. Ano balay na? Kwan. Hindi ka manugit sa amon pa, ana, ha? Kahit balo ka. Luyag bala namon nga mag-threesome sa estranghero, subo. Ano? Nahadri kita sa sulod sang elevator. Sa kwarto na lang sa motel. No. Luyag namon sang thrili. Sige na. Romansahan siya sa Leon. Sige na. Sige. Ina, sige pa. Paliguin siya sang imo mga halok. Sige pa. Go! Go!
Ganang dali. Naagaan kami diri sa sulod sa hotel. Ang akong reading class, kuwaon ko sa ibabaw sa labisita. Bukawon ko silang... Hindi! Ang isa ka babae nga kaupor ko. Patay na! Patay na! May mga gapos sa lawas niya. Nagamuklat pang iyang mga mata. Ha! Mabiya ako diri. Ang akong sapatos, kuhaon ko sa salong. Ano ini nga rin sa sulod sa akong sapatos? Ah, hindi! Litrato! Litrato ko sa nagakatulog ka uputang ang patay nga babae. Hindi! Ginatagan gid sang tiyempong paggapos say antes gin kuga tubtub ang patay. Hindi ina simple lang nga pagapos. Kinbako tide ina. Isa ina ka tradisyon sa mga Hapones sa pagigot. Ginagamit ina nga pagigot sa mga samurai sadto sa ilang mga bilanggo. Bisan ano pa nga klase sa paggapos, partner. Madamo siya sa mga lagob. Bago ang lagob nga ini sa yabotkon. Pag ini naman sa pa, daan ang lagob ini. Ano sa pagtanaw mo? Oh. Isayahan ni ka sexual activities nga nasubrahan? Ani ka. Madali gid lang. Nga. Ano ina? Tanawang iya duha ka aritos. Hindi ini ordinaryong aritos. LSM jewelry ko. Malahalon ini. Emerald ang tampok. Makadaluda balay na? Oo. Tanawang iya sapatos sa salog. Baratuhon nga klases ng sapatos ang iya ginasuksok. Apang nagaarito siya sang amusini ka malahalon? Sir, excuse me. Oh, May nakuha nga security footage sa sulod sang elevator. Ang floor manager. dali ka. Tanawon naton. Ang biktima ina. 1:23 a.m. Ginabrihan ng kwarto sang keycard 1:25 a.m. Kag ang lalaki nga naka-sunglass nga nagahalok sa iya, amo ang nagpatay sa iya. May kaupod sila nga duha sa sulod sa elevator. I-rewind palihog. Yes, sir. Ara, sir. Amoy na pagsulod nila nga tatlo sa elevator. Una nga nagsulod ang duwa nga, nagahaksanay. Nagasunod naman ang isa ka babayi sa ila. Ginatabunan niya siniyang iya mga mata. Nawiya siguro siya sa ginabuhat sang duha. Nagpahiga din sa kanto sang elevator. Alimpuduhan lang niya ang makita sa CCTV. Oh, come on, honey. Ipakita ang imo nawong. Ara, nag-abri ang elevator. Nagdali-dali gwa ang duha samtang naghahaksanay. Oh, nagsira ang elevator. Nagpabili ng isa ka babae sa sulod sang elevator. Hindi sila magkaupod. Mabudlayan kita sa pagpangita sa babae kung ang footage lang ining aton basihan. Teniente, Oh, Bitson, nakuha ko ng credit card receipt. Ang kwarto sa hotel ang ginbayaran ni Nico Flores. Isa ka agriculturist. Manure-free ang mga duta damon diri. hindi nangin ka rin namon Mr. Nico Flores. Sa diin ka sa nakaligad nga gabi. Kagabi? Sa balay, nagaisahanon. Matuod? Gingamit ang credit card mo sa pag-check-in sa isa ka hotel kagabi. Ano? Sa hotel? Madaligid lang ha. Kuhaon ko ang akong kahita. Ari, wala diring akong credit card. Nadula to. Gin-check na mo ng bangko? Wala mo ma-report sa ila. Bago ko lang ini matulupangdan. Sang sano mo ato katapusan nga gingamit? Wala na akong makadumdum eh. Medyo nagagamos mo nga akong pensar sumugod sang ginbayaan ako sa akong asawa eh. Kuna mo, hindi siya makapamatuod nga ato ka sa inyo balay kagabi, amo bala? Naghampang ako sang ML.
pwede nyo ma-check ang game log ko. Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpuno sa katasukilanon. Blackmail! Dirisa! Santa! Resit! Ginatulot sa inyo sang RMN! Drama! Center!